Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Karon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Lunes na Lunes ang dating, Pebrero 17 tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining adlaw? Sang Lunes inopdanay kita, tubtob kita sa tagna 1:15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita inyo mabatian sa dili ginamang manugay. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan.
Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, oks lang. Kung hindi oks pa okihon ta. Importante nga okay lang ang aton sini nga kondisyon sa sining adlaw sang Lunes. Basta Lunes ka, sako-sako gawa. Damo kita pangatubang nga mga hilikoton sa sining adlaw. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa iban nga bahin sang Region 6. Inop na na kita mga kaaksyon plus ang aton sining nga mga miyembro kag opisyales sang Operation Tulong Task Group, ang aton sining nga OTTG. Nagalambiyong man sa pila ka bahin diri sa syudad sa Bacolod, nagapangita sang kinawala. Ilabi na sa pagpangita sang pasahero, no? Samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan, kami ang bahala sa pagdala sa mga balita nga dalo namon sa dili ginawang madugay. Upod na ma-report sa aton sining nga mga aksyon reporter. Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Manginkaw ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa Negros Occidental Tourist Destinations nga pwede bisitahan ni Presidente Duterte, ginhingadlan ni Gobernador Lacson. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Vice Mayor Elcid Familiaran nagapanawagan sa mga magagmay kag dalagko nga mga barangay sa Bacolod nga amat-amat na mag-install sang CCTV cameras sa ila tagsa ka mga barangay. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, CCTV kag personal background sang pulis nga ginlutang sa barangay Villamontes adtong Sabado sang hapon, sentro sa investigasyon karon sang Police Station 4. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, duha ka persona nga nadakpan kag nakuhaan sa armas lutang kag mga bala sa syudad sang Silay pagi sa search warrant involvado sa shooting incident kag pagpamahog sa among nga lugar. Balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa 33 anyos nga sospek nagpatay sa iya asawa sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Nag-ako nga pangimo ng rason sang krimen. Sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhopon, LTO Bacolod padayon pa nga nagapangimbitar sa mga driving school nga luyag magpa-accredit angot sa natalana nga pagpatuman sang Drivers Enhancement Program sa among nga ahensya. Balita naman sa kay Aksyon na Brian Morden, IPM CDC preparado bisan anong nga oras nga ipatuman ang istrikto nga segregation policy sa syudad sang Bacolod. Sa out of town naman nga mga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. 7 ka mga persona gindakop bangod sang iligal nga sugal. Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central nga bahin sang probinsya. High value target kag damlag lang nakapasar sa rehabilitation program, arestado sa buy-bust operation sa syudad sang La Carlota.
Balita naman sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz, follow-up report angot sa taong naghikog pagi sa paglumpat sa Taytay. Nga ginluntaran sang iya sining kamatayon. Natabo ini sa banwasang kandone kay nasang aga. Samtang sa balita naman sa Nasyonaliga, balita ni Aksyon Dorel Cabato. Kadamuon sa mga Pinoy nga nagpositibo sa cruise ship sa Japan, nagsaka na sa 27. Kag medical marijuana yus ginadilian sa gihapon suno sa Dangerous Drugs Board. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang manugay, mahina ang kalaban. But before sini mga kaaksyon, yari aneng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Lunes, Pebrero 17, tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 31 kag 3 liwat 31 and 3. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw,
adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipangatnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga aton oras, 12:05 na mga kaaksyon. Kadasig lang sang orasan ta ba? Pero sa mga kaaksyon tao galion ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ay may 3 ka anti-diabetic properties. Amo ni sang charantin nga nagapanubos ang glucose, vising nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo DTX 500 capsule ang gamiton ta matagadlaw. Mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kadtuan tanang gilayon ang mga balita. Unahon tanay sa News Center o Pod-Action Dorel Cabato. Breaking news, may kadamuon nga sa mga Pinoy blang nagpositibo sa cruise ship sa Japan. Nagsaka na sa 27. Amo na siyang in-COVID action doors. Ay nga, nakapanaog ni sila. Nag-positive ni sila sa COVID-19. Luwas ni siyang 16. 11 kag ang 16. 30. Amo na ni sila. 27. Okay. Kag medical marijuana use ginadilian sa gihapon suno sa dangerous drug board. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon.
Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, may udto kag staton man nga mga tagpalamati, update na kag balita. Nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod sa karon, nagsaka na sa 27 ang kadamuon sang mga Pinoy nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 sa cruise ship nga nakaangkorahe dito sa Japan o kon ining Diamond Princess. Sunod sa embahada sa nga Pilipinas sa Japan, 16 pa ka mga Pinoy ang nadugang sa mga nagpositibo base sa panibag-o nga batch sa mga resulta nga ginpagawa sa Health Ministry Office sang Japan. Kangay sang ginapatuman nga protocol sang Japanese health authorities, ang mga panibag-o nga nagpositibo ang gilayon ginapapanawag sa barko agod madala sa hospital. Tigin pa siguro naman sang embahada nga kada adlaw may nagakakuha gid sila nga update sa kaimtangan sa mga Pinoy nga nagpositibo man sa sining balatian. Samtang padayon man ang ilang pagpakig-angot sa gobyerno sang Japan agod nga masiguro ang maay nga kaimtangan sa mga nagapabilin pa nga naka-quarantine sa sulod sang barko. Samtang sa update sa kadamuon sa nagkalamatay na sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan, sa karon Action Rex may record nga 1,710 ang kadamuon sa nagkalamatay. Yes, Action Rex. 170. 1,770. 770. Yes, Action Rex. Ang na pinaka-latest sa karon nga nagkalamatay. Kada adlaw gasaka gina sa Action Doors. May saka gid Action Action Rex. steady abi nga mo na lang na. Wala. Amo na gid Action Rex Pinapakabilog ang biktima? sa sulod sang 24 oras, may nagdugang 105 ka mga panibag-o nga nagkalamatay sa Hubei Province, Action Rex. Sa sulod na nasang 24 hours. Ti bangod diri, ang global death toll naglabot na sa global death toll Action Rex 1,775. Kay man, isa na patay sa Hong Kong, isa diri sa Pilipinas, isa sa Japan, isa sa France kag sa Taiwan. Sa karon naglabot naman sa masobra 71,000 ang kadamuon sa ginigo sa among balatian sa nagkalain-laing nga bahin sa kalibutan, kag 70,500 diri ang nagikan gid mismo sa pungsod China. Ikaduha lang ang Japan nga may pinakamadamo nga kaso nga 414 nagpositibo. Nagasunod ang Singapore nga mayara sang 75 ka mga nagpositibo sa COVID-19, kag ang Hong Kong nga mayara sang 57. Samtang sa karon, isa dito ya kalalaki sa Hong Kong, Action Rex ang nagpositibo sa ning COVID-19, isa ka 54 anyos ini siya nga lalaki dito sa Hong Kong. Sunod sa mga health official, ang ining lalaki ang wala man sang travel history kag wala man sang contacts sa mga nauna nga nagpositibo sa virus. Te ang nakabatsyag sang sintomas ang lalaki kag nagpa-check up siya sa doktor sa Dong Pebrero 7 kag sa ulihi gindeklarar nga nagpositibo ini sa COVID-19. Magluwas sa hilanat ang pasyente ang wala nagbiyahe sa pungsod nga apektado sang COVID kag wala man sa occupational history kag wala sang contacts sa iban pa nga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Ti karon palamangkutanon sa mga Hong Kong authorities kung paano nakuha sining pasyente ang mga balatian since ginpahayag sa mga health expert Action Rex nga malatnan o kon infect ka lang sini nga virus pinagi sa ginatawag nga droplets. Tay karon pala mangkutanon ini kung paano nga nagapositibo ini nga 54 anyos nga lalaki dito sa Hong Kong. Samtang sa ibang pagiging balita nasyonal, ginklaro sa karon sang Dangerous Drugs By Board. the way, antes ang DDB nga balita na in-COVID virus ang ginabalita. What about ang ESF? Ang kwan wala pa da sang ano to nga mga balatian ganito? Ang African Swine Fever. Sa dinto gani sa may Tarlac? Davao, meron Davao? sa nagkalain-laing nga bangin sa Pilipinas Di ka musta to sila ya? Ti amo to sa nagligad may mga sobra to 2,000 ka mga baboy ang Pero pang-ubos na tong baboy? Ang baboy. ang mga paihaw. Nasampagan na tong mga kaso to? Basi wala pag Action Drugs kay te sa gyapon sa karon padayon ang kampanya sa
sa nga government man action drugs nga hindi na maglapta. Gani Oo. man. So kabay Sige. pa nga hindi ato tayo maglapta kay milyones gid ka mga Oo. baboy. Kagambal may mga balita kan action drugs nga kon mapadayon ining paglapnag sang ASF, pabor ka man nya karne sang rabbit na aton kanon. Amo nang gina-push abot nila kun- sa kun karon. na, anong damil na sang karni sang rabbit na, katilaw ka na na. Wala eh. Hindi ko pa kaya magkaon Gani, action drugs na. oo. Di kung hindi guro pagpabalon, ti do mo man lang na guro, ambot na nung Ah, damil kani sila. pagpabalo nga rabbit. Oo. Te balaan talaga na action drugs. Kabay pang hindi na mag kuwan pa sa aton ding mga balatian na. Kaya doon nahidlaw ang tasang baboy, no? Yes. Sige. So, diri kita na sa Medical Marijuana Action Rex. Kayo man sa karon ginklaro sang Dangerous Drugs Board o kung DDB nga nagapabilin sa gihapon niya, illegal ang paggamit sang marijuana diri sa Pilipinas. Suno kay DDB Chairman Catalino Coy nga gintugutan lamang nila ang ginatawag nga compassionate use sang marijuana sa mga pasyente nga may terminal illness kaangay sang malala nga cancer. Sunod diri kay Koy nga sa karon pwede nga gamiton ang marijuana pero ginklaro niya nga sa pasyente lang nga may terminal cancer. Ini ang nga base man sa reclassification nga ginpatigayon sang DDB sa ilagin pagwa nga board regulation. Samtang Action Rex ma-update lang kita karon kung may update na angot sining kaya natala na nga pagsungka ni Jomel Advincula alias Bicoy. Kasungka na gid man sa kung wala pa. Natala na pa Action Rex nga magsungka siya kay ano siya sang iya nga bail, Oo. sang iya nga piyansa. Okay. Yes, Oo. ma-update kita sa iba niya Sige. public affairs program sa Action Radio Bacolod. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:15 na nga ton oras, 12:50 na. Tigirigma na, no? Tiba igma na tadugay-dugay. Tig palanyaga na siling nila, no? Ti saway paya palanyagahon, paghimos na, no? Gina si Jumare ara na da sagwa. Basi na in Kobe man to siya, wala man. Oh, sige ah. Kantuan tang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Aksyon Eden Abuso naka-standby na may kang tanan sa duha ka persona nga nadakpan kag nakuan sa armas lutang kag mga bala sa syudad sang Silay sa tung weekends mga kaaksyon involved guro sa shooting incident kag pagpamahog sa among lugar ne. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex kumpirmar ni Captain Eric Doronila, Intelligence Officer sang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, nga imbolbado sa shooting incident sa tung Hulyo nagligad nga tuig kag nagapamahog sa lugar ang rason kun nga nag-apply sila sang search warrant. Batok man kay Ray Aballes nga ginserbe sa tung Pebrero 15 sa Hacienda Marigasa 1, Barangay Ilopez, Syudad sang Silay. Suno kay Doronila, mismo siya man ang nagresponde sa lugar sang natabo ang pagpangluthang sa amuman nga lugar, nagligad nga tuig rason nga pamilyar si Abelies. Palayag ni Doronila, base sa pag-istorya kay Abelies, kaupod ang isa pa ka persona nga si Henry Benauro, nga may mga armas luthang kag madamo sila sang bala. Bangod ila ginabantayan ang ginaaligar parte sang hasyenda nga suno sa ila lang apang mayara man sang lain nga grupo nga nagapahayag nga sila ang benepisyaryo sang duta nga ginabantayan man sang mga sospetsado. Base man sa firearms investigation gikan sa Camp Crame, ang duha ang hindi rehistrado nga firearms holder kag sa karon nga adlaw Pebrero 17 pasakaan sang kaso sanday Aballes kag Benauro. Pamatay naton si Captain Eric Doronila. Naman involved na sila sa shooting incident nga tabo last July last year. Tapos may mga report na may mga pagpamahog na ginahimo ng suspect natin. Actually, ma'am, ang isa lang ang ara sa subject ng search warrant. Tapos ang isa na in plain view na during pag-implement na. According sa information nga na kuha naman sila, pag-interview naman sila,
ginadepensahan na nila, lagi nabantayan nila ng parts ng sang hacienda da. Wherein according man sila, may rival daw sila na sa piyak na grupo nga ga-claim nga daw sila man na entitled na beneficiary. Pero according man sila daw, according man sila ni Ray, sila daw dapat ang beneficiary nga para sa muna na mga duta. Balitalin sa NOC po ang ka-aksyon yung aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May kang tanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nagapanawagan sa mga magagmay kag dalagko nga mga barangay sa Bacolod nga amat-amat na mag-install sang CCTV sa ila sining nga lugar. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar sa BCGC. Aksyon Dale. Action Rex sa ginayaw ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran ang barangay Pahanokoy bangod sila init nakaligtas nga barangay dito ng siyudad sa Bacolod nga nagpahamtang sa ang 18 ka mga bagong CCTV camera. Sila sining barangay Action Rex sa area ng Pahanokoy kay si ang daw nagbisita sa mga barangay kaya sini na check no or ginpakita man sa barangay sa iya in kasi otran ka mga CCTV nga nahamtang sa entrance kag exit points sa barangay Pahanokoy Action Rex. So kay pamilyaran mapanawagan sini sa dalagko o kung magagmay man nga mga barangay sa Bacolod City nga mas maayo nga sundo na ang tikang sang barangay Pahanokoy nga magbutang man sang CCTV nga ang purpose Action Rex it's crime solution kag crime prevention. So sa alkalde sang siyudad sa Bacolod. So kay pamilyaran iyan ikundihan nga hindi tanan nga barangay sa Bacolod City ang may dako nga pondong rason nga dapat hatagan sa prioridad ang barangay or CCTV ordinance sa siyudad sa mga kabarangay national Rex nga amat-amaton either 2, 3, 4 ang pag-install sang CCTV to Action Rex nga makover tanan ang entrance kag exit point sa kada kabrangayan sa Bacolod City. So dili pamilyaran sa mga business establishments naman mas mayo nga i-maintain nila ang ilang sini nga mga na-install na nga CCTV nga dako man ang mabulig Action Rex ay madumuman itong Sabado nga adlaw ginpatay ang mga pulis si Patrolman Eric Alcosaba malapit dira sa fast food chain sa Dalan Burgos sa Conferencia sa barangay Villamonte. Pero alleged Action Rex guba ang ilang sinig nga CCTV. Aring tawagan Vice Mayor Elcid Familiaran. Well, naka-visit ko sa Panokoy, kita ko wireless. Ang tanan nga exit kag entrance. Ang may CCTV. Yan ang plan nila man sa which is good. Gamay lang galing ang ilang monitor. Ang iban nga barangays, di masling ka nga way kapundo. Matamatan mo yan. Hindi man actually nga tanan-tanan da pumutang maybe start 2, 3, 4 ka. Ang importante ang entry ka kang exit. Yes. Ang importante na ma-monitor mo activities ang mga kriminal sa imo palibot. Duwa siyang purpose deterrence sa crime and solution of crimes. Pero ang quality specification sa inatong Taum tong ilang high quality na. Oo. Tikay ko na siya kung butang mo na siya sa outdoor kag low quality naman mapundar na siya. May indoor may outdoor mo. So ang indoor mo ng brato. Kung ibutang mo na sa outdoor mo guba na siya dayon. Actually, sa information na to, so far, out of 61 barangays sa Bacolod City, ang mayroon na sa CCTV. Ang mayroon sa barangay Tawob, ang pinakauna, sunod ang barangay Kakuling. Ikatlo, ining barangay, Action Rex. So, nakasabihan, ang sabahin sa barangay 13, dali na iya sining bata, among nagapungko nga punang barangay, si Kapitan Andre Familiaran. Sunod siya about to or mag-purchase man ang barangay kasi ang CCTV, Gila Action Rex, na nakamtang ang barangay 13 sa Samanta commercial area dira sa may downtown area Action Rex.
Balita bigas sa Bacolod City Government Center Action din sa letra una sa Balitang Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:22 na ang aton oras. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuantang balita ni Action Art Tayhopon sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa palayag sang LTO Bacolod. Padayon pa nga nagapangimbitar. Ini sila sa mga driving school nga luyag magpa-accredit angot sa natalana nga pagpatuman sang driver enhancement program sang among nga ahensya. Yari ang kaunang sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Wala pa nagkakuha sang ila sining mga drivers license o kung nakaproseso, especially sa mga student license no, na gusto makadra sa tratapan sang Land Transportation Office. Pwede pa ka mo magakuha nga wala pa sang required nga dapat mayara sang examination kag may makuha ka mo nga kuan balang attendance kag compression sa isa ka gin-accredit sang LTO nga mga driving school kay isa ini sang requirement kag gusto patuman karon sang Land Transportation Office bilang kabahin sang Drivers Enhancement Program ngang target sa Action Rex ang full implementation will be this coming April. No, kay di marawig-awig pa ning ang proseso kag damo sa mga technicalities nga dapat i-resolve pa plus ang mga technical schools nga gusto ma-accredit sa LTO, mga driving schools, kinanglan pa man nga idugangan ang ila sining mga equipments kung kaso gid man nga gusto nila mangin kabahin sa sining panibag-ong program sang LTO. Now, sunod diri kay Mr. Robin Tampos, ang head sang LTO District Office diri sa sang Bacolod. Nagaulat pa man sila sang further instruction regarding sini kay kon lantawon ti hindi man i-under directly siya kay niya sa bahin sang taratapan ni Ma'am Guara, pero sining ti in general dalahig kami tanan diri especially under magyapon mag-agi magyapon sa iya taratapan. Siningang himo namon sige pagani kami pangita for now mo sa mga schools interesadong makigbahin sining programa sa diin ang target sini amo ang paghatag sang dugang nga kaalam no sa mga driver nga gusto magkuha sang lisensya sa taratapan sang LTO. Ang pinatuyo sa amo nga programa nga at least malikawan ang madata na nga pagkatuaw sa mga aksidente sa dalanon bangod sa rason nga ang pila ka mga driver apisan nga may professional o kon non-professional driver's license ang wala makaseminar o kung hindi gid masyado suito ang tanan nga mga lagi sa trapiko bangod man sa kakulang sa pag-eskwela. Yan ang palayag yan ni LTO Head sa Bacolod, Mr. Robin Tampos. Subong sige pa kami kampanya gani kung sino ang willing nga mag-put up sang driving schools para makiter ni ang mga aplikante once nga i-full implement ni ang bago nga sistema sa mga new drivers applicants, particularly student permit. Wala pa subong directives, no? Subong pwede pa sila ka-process sang student permit nga wala pa sang seminar kag examination. Bali, ang tentative schedule siguro by April, posible by April, full implement na ang LTO, practicing isang bagong patakaran requirements na. Sa initial nila nga information from the top management ng LTO, bali may 15 hours din siya nga theoretical seminar, kag may siguro ma-actual driving na mapagi sa driving school. Ang sistema, i-outsource ang LTO, ang ma-provide sina sang seminar ang mga private or mga driving schools nga ma-accredit sang LTO Region 6. Mga action na pagklaro ni Mr. Robin Tampos ang ka-aksyon nyo, aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Kadtuantang patrol, we have Action Alvin Graba. Ini may kang tanan sa 33 anyos nga suspect sa pagpatay sang iya sinikaugalingon nga asawa sa banwa sang Don Salvador Benedicto nagako nga pagpangimo ng rasono sang among krimen. Yari ang kaundan sang report ni Action Alvin Graba sa patrol. Sa detalye, Action Alvin. Action Rex, pagod gid lamang sa pangimon kag kaakig sang bana sa iya sini nga asawa na imo sini nga patyon. Ang iya sini nga asawa sa adlaw mismo sang paghigugma February 14. Dito mismo sa ila sini nga puluyan sa sitio Kinabong 3, Barangay Igmayaan, Banwasang Salvador Benedicto. Ang suspect diri Action Rex nga voluntaryo man nga nagsungka sa mga kapulisan sa Salvador Benedicto, tinaligdan nga Sabado kagkaron detain sa Murcia PNP. Ani gingkilala kay Renji Hebong. Renji Hebong, 33 anyos, nagapuyo man sa Kinabong. Sa Igmayaan, Banwasang Salvador Benedicto. Samtang ang biktima diri ginkilala man Action Rex kay Alona Hebong, 31 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Now sa pagikaangot ba naton kay na diri sa suspect, ginako sini Action Rex nga nangimon gid siya. Nasundan pa diri sang ang iya sini nga pagpangimon, nasundan pa bala sang kutso-kutso nga debaton sang suspect sa tupad nila nga puluyan kag sa iban pang lugar. Kag dito na ibaluan Action Rex nga ang aligasyon may third party o kung may iban nga lalaki ang iya sini nga asawa. Rason nga sang tinaligdan nga Biyernes dito sa ila mismo nga puluyan, una diri nga ginkonfrontar o kung ginusisa ang biktima, tubtob naglabot sa ila sini nga inaway kung nag-away abi ang duha. Kag diri Action Rex nga during o kung sa tunga pa on the middle sang ila sini nga pag-inaway, may pag-ako on the bahin man sang biktima nga ginako yang ining bata mo ning ginakilala mo nga bata nga 9 months old, hindi niya imo, may iban ini nga amay. Rason diri nga diri na nag-impito abi ang ini nga suspect nagkuha sang spaling dito na nga hatok-hatok labo ang iya sini nga asawa. Rason nga sang iya sini nga kamatayon. Ari Action Rex ang pahayag. Kung mo nag-away sila before ni matabo ang insidente ni? Yes, Action Rex nag-away paning duha kay gikonfrontar niya ang sini nga asawa mo. Number 1 diri ang anong matuod kay galabot ni sa akon nga may iban kang lalaki kag ang nagatabuhay kamo hindi disbalay kag katabuhay kamo dira sa may Barangay Bunga. Sa magulang mo pa Action Rex, no? And rason diri nga diri during sa ilang nga confrontation ti nag-ako Action Rex ang ining nga biktima sa suspect kag diri nga suno siya na impitong nagit siya nga way halos way nagit siya kabalo anong paano nga klase nga pag ano nga sahib law klase nga paglabo ya sa iya sini nga asawa. Reaction Rex ang pahayag sang suspitsado. Kaya amo ganun nalainan ko, kaya nanawag ko sang iyang magulang sa bunga. Kodet, anong gibuhat mo sang akong asawa na det? Siling sa Irene, nagmata lang ka nagbuntag, ginatakosan man rin ni Juni. Kaya amo nagitong nalain ko. Paano mo siya ginlabo? Anong gigamit mo? Espading. Sang ulo kag mga kamot. Damo gid kilas na angkon kay ngano way nagiko ani mo nga paminsan. Do panglantaw ko daw ano nang kita panglabo ko daw naubusan ko pasinsya bla. Impitogi ko. Ano ginahinungdan? Nag-away ka mo or may nakitaan ka nga negatibo? Ang ginahinungdan nga paglalis amo lagi nang pagpangimon labi nga akong asawa gitakwasan lagi amo ginang nainitan ko. Nang gibon ikaw sa pagpati nga may iban ang misis mo. Amo sa kutso-kutso ikaw mismo ba sigad budak ka mo na? Kutso-kutso pero ang iya ginana magulang nga mismo ginagsugid dili pag ginang napaagi ka kutso-kutso kay nangita gi kuya punto ya kung ano gid. Pero naaktuhan mo sir wala. Way gi ko na aktuhan sir kay atom na sa bunga sir. Atom ko sa Kinabong 3. Di kalayo itong amon. Naglalis ka mo nga na yan. Naglalis. Pero may pag-ako mo sir? May pag-ako siya nga siling siya nga ang kining imong bata nga gamay hindi ni imo ka Juni ni. Amo pag ginainitan ko alasang ulo ko. Sino ni si Juni? Amo ganin ang karidaya. Dito sila nagtabuay sa iya magulang nga baye. Why ka naghinulsol sa kinilo? Naghinulsol gid sir kinabuhat na mangin sir.
Na Rex ang payag diri ni Renji Hibong naimpito siya hinulsol man siya sa iya sining nga ginimo sa piyak sining nga may ara pa siya tanan 5 ka bata 13 anyos ang iya sining nga kamagulangan nga bata. O ang kamanghuran bi at tutong 9 months old. May edad niya nga 13, may edad nga 9, may 8. Tita, ligin hatag yan lang na sa ginikanan na. Para wala na tandib lang ang problema na. Balantaman sa kagina action Rex mo ti way kagidyang siling binag-control ka sir way nagit ko ka-control sir kay naimbito nagit ko nakainom siya na way man siya action Rex nga nakainom o galing kay suno sa iya nga naimbito lang gid sa natabo diri sa kapinpagid sa pag-ako sang iya sini nga asawa nga ang ining 9 months old nga bata hindi kan Renji abi kundi iya ini kay alias itong gina-mention na niya balas kay Juni nga ang ila sining nga meeting place hindi sa Kinabong 3 kundi ang ila sining nga meeting place dito sa area sang Barangay Bunga sa Banwasang Salvador Benedicto Action Rex. So ang ining suspect karon ditinido sa custodial facility sang Murcia PNP kag pangatubang karon sang kasong Condry Action Rex no parricide pamangkot man posibleng iban tinatabo Salvador Benedicto nga sa Murcia PNP abi na priso ang ina Action Rex sunod diri kay Police Major Robert D. Hucos ara pagali sa geographical location sang Murcia PNP ining lugar sang insidente partikular ang Kinabong 3 Igmayaan Banwasang Salvador Benedicto. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:34 na. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadwanta si Aksyon Brian Morden. Balita naman sa may kangtanan sa IPM-CDC. Preparado bisan anong oras nga ipatuman ang istriktong segregation policy sa siyudad sang Bacolod. Preparado guro maghakot lang sang basura. Pero sa pagpatuman, sinitanan, I don't know. Dugay na ning patakaran sang siyudad ta. Hibaloon tang kaundan sining report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa IPM-CDC. Sa detalye, Aksyon Bry. Bisan nga oras ang IPM-CDC maning contractors ang magakot na basura diri sa syudad sa Bacolod ang naka-update parar sa paghahakot kundi patuman ng mansang stricto konugot ang no segregation policy no connection diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang payag ni IPM CDC Supervisor nga si Daryl Albiol nakabaton sa information. Signal. Oh. Action Rex sa Marso 1 ining kapatuman sini sa syudad sa Bacolod. Kung schedule ang pagkakambalan pinapaplasta naman ko sa Rosia Trantran in fact gani sa to pa lang ang hing pagpangakot nila na plastar man sang gusto pagway man sila ginaga problema Action Rex. Kung sa iluhon sa mga inadlaw tina karon ilan man gina plastar ini kag nagaayo siya sa tungloyo nga dapat magkooperar sa portahan ini para man gihapon ini sa tanan Action Rex. May kami problema kasi kung mga taon mo yan kaya masking kaya ating subong nakuha na mo niya kasi kung hindi niya sa social ito sa clean up kasi dapat wala yung basura yung natiling sa talan nga at segregation siya mo pinakuha nila mo kung sobrang na lang gulo ang sabi nga hindi na dun po ako na ito lang gusto mahulog kung tanong nga doon kasi kung ang tao nila doon niya space na pakit niya ilog ang Bacolod niya at ang household niya almost 90% no? Kung i-closely implementation ganyan nato sa yung pag-collect ka ng Bacolod. Magandang dumatulayan ni Vice Mayor Milyaran ang pinuno sang SWAT ng Marso 1 liwat ipatuman ang stricto nga no segregation
no collection policy. Balita sa ITN, Action Brian muli nag-report una sa balita sa aksyon, sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa IPNCDC. Hakutay Basora, Action Radio, Philippine Standard Time. Las 12:37 na nga oras. Sa mga ka-aksyon ta dira kung nubo immunity booster ta, dapat maintain, no? Alkaline base nga vitamin C ang kinanglantas sina, no? Ari gina-rekomendar ta sa inyo, ho, Mighty C ang ngalan sinina. Mighty C, mga ka-aksyon, para sa immunity booster ta, kung ginaubo ka ginakataro, Mighty C ang kinahanglan mo sinana. Luwas ang Mighty C, mayari pares pa, Santon Plus Herbal Capsule, mga ka-aksyon. Pampatunaw sa mga bukol-bukol, hubag, cyst, tumor, kagwaiter, nga mabatsyagan ta sa lawas ta. Santon Plus Herbal Capsule ang tumaron ta sinila. Plus Mighty C, tunaw gid ang mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Isa pagid Malakay Finance Corporation base kinahanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sa Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sa Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, standby mga ka-aksyon, ha. Balikan ko lang kamo dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sa kay Ophelia Galiero Archie, may lang pag-monitor Ophelia Galero Archie. Ga-monitor subong, no? Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, ga-monitor man. Philip Lorente, dira sa Barangay Minoyan, Morsia, no? May lang pag-monitor kay Nonoy Tajones, John Arquilias, Maria Los Grijaldo Macunat, kay Romy Alconsa. Ang kwanta OTTG Chairman of the Board, si Romy Alconsa. Paring Benedict Intonas, linga sakpagoprila pala niya gahon. Ay, pwerte ha. Paring Benedict Intona. Paring Kinalon Sagay, may lang pag-monitor si batchmate or classmate J-Boy Hovia. Mati ko di sa Algeria. Mahaw Tamigo Rex. Ay, pwede pamahaw pa lang to sa Algeria. Sige, J-Boy Hovia. Halong-halong lang da. Kay Tiray, Kanyete Halbuena. May lang pag-monitor. Tamyaw yalang si Carlis kag Teresa. Gapamati, subong sa Dunya Juliana Action Rex. May lang pag-monitor kay Tiray, Kanyete Halbuena. Kag kay Carlis kag kay Teresa dira, no? Madam Jane Hisolgon, may lang ang pag-monitor sa kay Tatay Tony Hisolgon, anay Biging, Manong Romel Pagsuberon, Sinang Bibi, Reza, May Toledo, kay Joris Toledo, Nora kag Jinjin, halin sa Babes Mingostan sa Bangga, Julia Valladolid. May lang ang pag-monitor, no? Thank you so much, Gid. Kay Gian Resisio, may lang ang pag-monitor, Gian, and kay Batch Jonathan Fuentes, Sara Mansio, gatamyaw kay Jubay Kabahog sa Hacienda Santa Ana, nagamonitor gid siya kag kay Mrs. ko nga si Melda sang Victoria. Sayos, dagang salamat Batch kay Batch Jonathan Fuentes.
Kay Toto Aldrin Limaco, gali, darasan ni Nasroso, may lang pag-monitor kay misis niya. Sa bugos nga pamilya ni Toto Aldrin Limaco, may lang pag-monitor, no? Tagaman Sumbila Raman, and Kagawad Imbong Jocampo, kay Glory Flores Pio Quinto, may lang pag-monitor ko, no? Kay Toto Agi, kay Nanay Julia Pio Quinto, kay Gloria Pio Quinto, tanan, taga Balulan, Huesca. Salamat, gid. Okay. Taga Balulan ini sila. Manaplane. May lang pag-monitor dra sa inyo, no? Kay Amado Ladoa Jr., kay G.R. Rihon, linya People Need the Lord. Ayos. G.R. Rihon. Kay Allen Domingo, mayo lang pag-monitor, no? Allen Domingo. Kay Edith Biasca, watching from Tokyo, Japan. Thank you so much, Madam Edith Biasca. Kay Red Rose Espanyola, malipayon nga pagpamati kay Red Rose. Ay, pwede. Valencia Kineto. Guwapo porma mo, idol. Anyagata. Buyong gini si Kinet Villanueva. Valencia ay. Valencia Kinet, may lang pag-monitor, no? Happy Panyaga. Manjo Arnijo, may lang pag-monitor kay Jo Marie Formentera. Gatamiyaw lang sa kay Jerry, kay Nanay Nita Pilaes, kag Jenny Pilaes. Dira sa Binalbagan, halin sa kay Todd Jenny. Daw wala gintada. Okay. Amik Garcinego, may lang pag-monitor. Danny Boy Bacchiano, may lang pag-monitor. No? Trexie Valiega, may lang pag-monitor. Kay Heaven, good PM lang, may lang pag-monitor samtang nagapaliwaliwa. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Rimar Gicano Haliasgo, may lang pag-monitor sa Sitio Lupa. Sitio Lupa, Barangay Sagang. Okay. May lang pag-monitor kay Rimar Hicano Haliasgo. Kay Glenn Maglasang, may lang pag-monitor Glenn. Kag kay Amiga Sinego, gali may udto lang da kuno sa taga Candoniho, ga monitor sa siningo nga udto, no? Kay Aser Abilarde, to may lang pag-monitor da. Kay Aser Abilarde, may lang pag-monitor. Ayos. Sige, dagang salamat. Kay Rophili Brand sa Kabangkalan, Kabangkalan, no? May lang pag-monitor, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor. Paring Tip-Tip kag MM Lirasan, no? Dira sa Barangay Estefania. Kay Alex Payas gali, dira sa Estefania, may lang pag-monitor. Thank you, gid, sa wala gid untat nga pag-monitor. Toto Alex Payas, taga mga Barako ka Barangay Estefania, si Henry de los Santos, Marionito Montilibano, kay Randy Naranha, Dindot Datoon, Nini Lokot, Humay-Humay Butating, Abutating, kay Ati Butating, Alan Butating, Tamudlat, miyembro, gid sila sir, gatipon kami din. Ayos, dagang salamat, paring Alex Payasa. Thank you so much, gid. Ayos. Paring Renz Caglia Campos, may lang pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo, dira sa Barangay Alihis, may lang pag-monitor. Paring Rinli Marted, dira sa Banwa, sang Valladolid. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 na nga oras, 12:55 na. Sa mga kaaksyon ta dira-tira, hunta na yung balita gikan sa BCPO pod kay Aksyon Eric Magbanwa. CCTV kag personal background sang pulis nga ginlutang sa Barangay Villamonte sa dong Sabado sang hapon, sentro sa investigasyon karon sang Police Station 4. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Nahunta na yung balita gikan sa BCPO pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Ayun di purma. Grabe nga pus nga ba? Bago pa nag-test eh. Inaway pa nakapanyaga, Aksyon Rex. Away pa na, kaya wala gitman mo. Kaya kita pa nasigaw. Ayun di purma. Hindulaan siya. Ang paginursol ko, grabe, Aksyon Rex, no? Nga. Pagkao sa barangay ito, alawas mo. Siling mo, direk ka maniaga. Oh yes, ginareserba ko lang siya ko panyaga, no? Pag abot ba, oh, Diyos ko, tumalumpat ako sa 4th floor, no? Ayun di purma. Kaya wala siya gali. Di na siya nagkanto ah. Ay, check tabi sa bagod subongdag. May pagaluman. May pamahuman. Hindi, mayara na las kimit. Mayara da. Oo, no? In-extension na daig. Oo, i-check tabi tayo. After program, tapos program ko, babe, basi ko narada sa blaw. Kung basi ari man di sa tubang kabla. Oy, tuot, no? Oy, para palaya lang na. Ayun, di purma. Hindi amo. Huwag ikina sa manugluto. Ginakibot siya lang ta. Gani, kinagulpi ito eh. Gani. So, ang pagulpi sa ito, resulta sa ating kagutom, no? Laban eh. Oh, yes. Kaya salig man ta. Ambo ta?
Namutan na tabo siya man, pero natrangkaso naman. Ayo di porma. Balo ka naman, nawili naman sa Ya, tugon-tugon. nawili naman ko si Jomaris tugon-tugon. Ay, hindi maayo na Jomaris imong tugon-tugon kay kami diri og pero mila kami diya magutuman ay. Magutuman kami kag masulod ang hangin sa ulo namon ay buang kami ta. Ayo di porma. Hindi amo. Hindi amo. Hindi among batas ni karon Hindi daw Naman dala ini no. kadugay pangadaan. Kadugay pa na maghapon ka magabiyo. Magapo mo kung mahapunan pa ni. Dani man Lain ka, tabo man. kani karon ka duyog-duyog ka blang ano ka? Kaduyog-duyog ka sang kagutom no. Gagutom na gali Ay, ya. nano ni si Jomar. Ito hindi mayong iyang ginahimo sa ato, no? Ayo di Ina amat-amat ang niya kita. Ginadalahig ya tao. Sige amat-amat lang kita. Hindi ta matapat sa coronavirus. Pero sa guto, ito matapat kita. Sige lang. Okay Sige lang lang, na, Jom ah. Okay na, Jom. Kabay pa nga Okay lang ka na. buwas, Jom, no? Ara na sa Kabay pa boss. nga madali ang imo siling pag-ayo. Laban eh. Magatindog ikaw ka magasiling. Ara na ko, maluto. Ayo di porma. Sino na? Si Parekoy bala kuano? Sino nga pare ko? Ito naman, nabalabog ka kung pare ito eh. Si Pabla, si India. Ikaw lang yung makwartahan niya. Ay, di na Si Benedict. Siling niya, sakpa ko na prela, panyaga. Ay, si Ayo di Benedict. porma. Si Benedict, bisa hindi nakakaroon sa kasmana daw, wala yung problema. Wala niya. Wala niya. Pati ka lang. Nang iyan ang immune system niya, purtik bakod na. Immune system man. Immune system tinaya ba? Hindi ko tiyan. Ang uno sa tinaya, tiyan mo na, no? Oo. Ayo. Sige lang ah. Sige lang mo ng pangabuyak sa Sige Rex. lang pangabuhi ah. Sa daw dito gid man mapungkang sa nga duga lain matsagtay. Sabungan ko na bagay matsagol kay ginapungak-pungak pa ko. Gani, no? Pero sige lang kay public service eh. Dugangan pagid sang Sang bulsa mo kaduluman, no? Ayo di porma. balaan mo gid. no? Masiligal. Masano naman matapos bulan. Sige lang, karon mo dugay-dugay. Mapagaling kahamboy ang line of two do galalain kita, no? Pag line of two na, okay na siya, no? Kay ang Pebrero, tanaw ko na, sa 79 mo. At least, nakasave kita 2 kadlaw, no? Oo. Naman tira sa 30, 31, save na na. Oh, hindi 29, pagkauno ko di sa ara na danong kayuhan Oo, gani. Kaya ang 30, 31, wala mo. Ara na ta? O, ang ano? Ayo di porma. Hindi ko nara na kay kas-advance na. Ikaw, isang tawag ka ba na to sa kay Dok? Wala naman ang problema sa Dok. Okay. Rex Cantong pa yan, BBB pa. Oo. Ang totoo rin yung isabla to. Ha? Ang isa to, ano sa mong pizza, ng DC City na ta. Oo, gani. Do paos ka kuno siling ni Ikaw na to. Kapitan Jofredo lang do paos si Action Erica. Amo na resulta sang nagadulo ka bolsa. Ayo di porma. Di ko na to biya nga garo to isa DC City na tao. Isa ate ara na. Ara na. Na tiksa na to. Ako pa ya. Gani man yawat pa to. Tiksa na to. Subong Okay na ko Dugay-dugay lang bala. Subong simpo pag yawat kita, no? Ayo di porma. Para hindi kita magutuman sa Rex, no? Galans taga Silver Dragon sa Pontevedra. Silver Dragon, Pontevedra. Ito yun na Jerry C, no? Buta, sino na? Jerry C. Uy, sir. Good afternoon. Sino na siya? Jerry C. Blang kontraktor? Oo, may ko na Jeffrey. Jeffrey Langre? Yes, Action Rex. Hindi ko Jeffrey Ferrer. Ito, yaman. Silver Dragon, ha? Wala nga pagpamati upod sila project engineer nga si Toto Felix Villatora. Happy lunchtime. Sino nga tamyo sa kay Felix? Felix Villatora, hindi kampanyela. Hindi nga ni Felix Villatora, sino nga tamyo ka Felix? Si Ophelia Galero Arce. Basimpliyado mo na sa, no? Siguro O, para po na kay Toto Felix, Nga? Nga, dapamat. Hindi tamyo sa BBB program, eh. Abi ko, wala sa kapanyaga. Irilay yaman kay Jerry C. Hindi amo. Tinano na yung investigation sa police station 4 na eh. At tawag nga po
sige. Nasa buwak sa Rex ang sentro sa buwak sa investigasyon nila, ginakulit nila taran nga mga CCTV bla, ara malapit sa lugar sa din gintiro kagin patay ning si PO1 Eric Alcosaba. Kay hopefully makabulig ini sa ilang investigasyon, no? Ang CCTV nga ko sa MacDo na ayon area Action Rex, na medyo kwan ko no medyo guba. Kung pero ginapacheck na sa bundara ni Kwam, ni Major pare nanti umukan ang EPS station number 4 kay base bala kon ara man bala sa nga nakuha bla no. Muna ng tawon nila liwat subong adla balikan nila da. Daw ang iba pagkitirahin ng mga lugar nga may mga CCTV, amo ni koron ang gina-workout sa investigador ni Humukan. Ang gasolinahan wala CCTV. Amo na ang ila tanawon ganida sa lugar kay base pa man na makabulig. Kay ning nakuha blang ani nag-viral bla sa Facebook. Ning nakuha blang nga video. Actually, siling ni Major mo, kanto hindi ba ni silingit nga pwede magamit. Makitaan mo lang sa amo to ka nag-viral nga video na tigil finishing tapos nalagyo ang suspect sa kaysa sasakyan pero magluwa sila sa ilang identity na budlay ito yung medyo talo. Ano itong plate number to? Ang plate number mo pa na gina-double check nila karon kay possible decoy bla, tikoy bla. Ti LTO lang ang katapat sina. Ara na sa kuan sa mga kamot ni Major Humukan. Na pa-double check nila subong sa LTO ning naglagaw nga plate number man. E possible decoy action RX bla possible piki baka gini mo imo lang bla. So mo nang gina-verify gini ni Major Humukan ang ining kuan nga plate number. Na magluwas ni diri man na saan ni Major Humukan nga ini si P1 Eric Alcosaba bragi man naglirik sa kuan sa construction company gili ang ngalan na MKO Construction Firm. So MKO? MKO Mama Kilo Uniform. MKO Construction Firm. Kagina sinakyan ni P1 Alcosaba daw kung ini sa itong ipagamit, ini sa iya. No, sang MKO. Pero mo pa na subong adlaw, gina-check pa ini Humukam. Kung di ini napahamtang ining MKO Construction Firm, kakumbara to, anong nakaduga, nagobra si PO1 Eric Alcosaba, no? Kaya mo man ang gusto mo ni baluon ni Humukam, kaya basi may mga kulo-kontrat sa ginubrahan niya, kung kaubragi man na siya, kakung daw anong gigkalawig, ang iya si trabaho dira sa sining construction firm Action Rex. Yari si Major Humukam sa pinakauli na itong interview, angot sa sining kaso. Sir, for information, ang development sa aton ongoing investigation, we are now on step on dun sa lahat na mga CCTV na ma-view na doon ang karon ng mga CCTV nga doon sa malapit sa area. Kasi ang aton nga McDonald parang nag-dysfunction ng ilang CCTV but pamit ko to subong sa investigator naton ang Marigier na uncharged talaga sa CCTV kung dysfunction talaga o basic ko nag-function sa sulod man. Muna sa ang aton sir nga next move, of course, mag-contact tayo ng background investigation o backward investigation doon sa pamilya sa victim kay baka kuha tayo ng lead doon, baka doon pa lang sa residence niya, pinasurveillance na ang subject. Ang video sa nga naglagaw sa social media sa nakabulig ini sa inyo? We are inquiring who's the owner doon sa plate na nakuha natin doon sir sa naging report sa aton ng mga witnesses sa LTO kung sino talaga may-ari. Kung decoy siya or talagang original talaga sa nga plate number doon sa old model na Innova na puti naging gamit sa mga suspects. Sa mag-viral na video is only yung ang talagang intel to kill doon sa subject at saka yung well-planned na talagang pag-execute sa nilang plan doon sa area nakabulig doon. Plus, of course, doon sa movement nila kung din sila nag-accept amo nang nakatulong din of course doon sa mga other witnesses natin na naghahatag sa information secretly sa aton nga mga investigators at operatives. Action Rex, si Police Major Renante Humukan, ang Chief of Police sa Police Station number 4. Ang inyo kakso sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magmanor report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang BCPO daway gid ni obrahon na. Pila na ni kaso diri sa Bacolod nga involve ang shooting incident sa mga drug personality pero ti daway lang sila. Involved man na sa o kung hindi daway lang Sige lang, Sir Henry Binyas.
Ay, oo, daway gidya tamdo ng pamilya basta kasubong siniya. I-charge lang dahil sa where do I begin. Charge lang dahil sa riding in tandem, suspect in nano panadang pagtawag nila. Daway kagidyahang puno. Ano na to ang plate number to? Oh, ano to ang status ang plate number nga ginhatag actually sang isa sa mga listeners sa Action Radio Dre? Ano na tong plate number? Oh, buligan ta na. Sa Kapitolyo Provincial anay sa Action Marlon Hinovia naka-standby. May kang tanan sa Negros Occidental Tourist Destinations or Destinations nga pwede bisitahan ni Presidente Duterte giningadla ni Gob Lacson. Ano ini nga mga tourist destinations? Yari ang kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa Kapitolyo Provincial, Action Mar. Action Rex, nakahanda si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Abong Lacson sa pag-abi-abi o kung pag-maton kay Presidente Rodrigo Duterte pananglit man na ang Negros Occidental isa sang pilion sang Pangulo nga pag-bisitahan kasunod sang palayag niya nagligad nga Biyernes na may ara siya sang panawagan sa mga Pilipino na dapat bisitahan ang mga local destinations diri sa pungsod sang Pilipinas. Inagod kumpawan ang kahangawa o kabalaga sang ang mga taga-pungsod sang Pilipinas diring peligro o nga dala sang makamamatay nga corona disease sa coronavirus. Now, hambal ni Governor Lacson kung magkabtugin man ang Presidente sa Negros Occidental, number one nga iya ika-rekomendar nga bisitahan ang Presidente amo ang The Ruins Mansion, ancestral home nga nahamtang sa Hacienda Santa Maria, Barangay Zone 15, Siyudad sa Talisay. Iga-rekomendar man sa gobernador kung mga beaches naman ay ang luyag na bisitahan sa Presidente yung mga beaches sa siyudad sang Sipalay. In-mention man sa gobernador ang Lakawon nga nahamtang naman sa Cadiz Viejo, siyudad sang Cadiz, ang Lakawon Island Resort. Kung mountain resort naman ang paghahambalan, ara man ang siyudad sa Silay hambal sang gobernador, may ara man sa Don Salvador Benedicto. Ang labing ulihin nga nakitaan man sa gobernador sa social media ang bagong mountain resort nga nahamtang sa Banwasang Binalbagan. Hindi man pagkakalimtan kung mountain resort ang pagkahambalan. Tidaway pa man ni mahuman ang Binalbagan eh? Ang Binalbagan, daway patanto. Pero nakitaan sa gobernador, bakit kung sumida niya ang Presidente na may ara ang bagong mountain resort sa Banwa sa Binalbagan at kung luyag mas ang Presidente nga bisitahan sa ulihi. No? Pero kung mountain resort number one gidra Action Rex hambal sa gobernador Mambokal Mountain Resort sa Barangay Minoyan, Banwasang Borsia. Yan si Governor Bong Lacson. Of course, the usual areas where we go to. I think the more popular one now is the ruins in Talisay. If he likes to go to the beach, you can go to Sipalay or even Lakawon. If you like to go to mountain resorts, I think there's many now. It's Silay, Salvador Benedicto. Recently, I saw it on social media, Binalbagan. So there are areas to go to. Of course, our Mambukal. That is, I think, of all tourist destinations, that's the most original here in Negros Occidental. So I think that should be the first place that the President should visit. Si Governor Bong Lacson, ang kasunugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marang Hirubaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, launa 12 ng aton oras sa mga ka-aksyon ta dira Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Kuway pagka-coffee dang bugos nga pamilya kag bugos nga barkada, tagais ang Santon Plaza Herbal Coffee Mix.
naga-relax pa ni sa paminsaron ta, kag wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix ang paragid sa inyo mga kaksyon. No? Ang nami pagidio pampakinis ang kutis, pampahamis ang kutis, pampaputi. Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon, pandula sang punggod la, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho sa ilok. Santon Plus Herbal Soap ang katapat sinana. Ining duha ka produkto, Santon Plus Herbal Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Soap, mabakal ninyo ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. No? Kag sarang man mabakal na online o kundi gani pa deliver sa inyong apuluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kadtuantang balita gikan sa mga out-of-town reporters naton, mga kaaksyon. Unahon tang balita gikan sa kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa pito ka mga personaho gindakop bangod sang illegal nga pagsugal. Ay, pertino. Kundin pa iyang kuan dito pag sulugal. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Pito tanan ka mga persona ang gipadakop sa kapulisan bangod din sila ang nag-engage sa illegal gambling. Inoperate sa kapulisan sa dalo sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto ang mga nagapatigayon siling mga madyong sa isa ka lugar, labi na dari sa may Dalan Lopez Bito kung sa may Lopez Bito, Barangay Zone 6, Ciudad San Carlos, alas 2:30 ang tagda sa hapon kahapon. Gindakop ang Mosanday DC Villacampa, 57 anyos. Tita Ramela o kung Tita Ramelia, 50 anyos ang edad. Marilo Alvarez, 60 anyos. Kang Emilio Ricuna, 49 anyos. Ini sa isa ka lugar sa Sineng Lopez Bito, Barangay Zone 6. Nga nagapatigayon sang madyong, natigayon nga makuha ang lamesa, ang mga pulungkuanan kag subong-man ang baral sang madyungan, kag 173 ka pesos nga kwarta nga ila sining nga bit money. Idako pagid sang kapulisan, mga alas 2:45 tagna sa hapon kahapon, sa Daimilkin Caberte, 40 anyos, Jose Bacongdon, 55 anyos, Susan Quijano, 60 anyos, tanan residente man sang Lopez Bito sa Barangay Zone 6. Nakuhaan man sila sa mga illegal paraphernalias, kung illegal gambling paraphernalias, kagang 149 ka pesos nga kwarta nga ila sini nga ginapusta. Ini sila ang gindetained. Apang sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, igapatagan pag-file sang kaso sa ila, regular filing bagod kay hindi maingagaw tungod malipot lamang ang prescribed hour of detention. Report gikan sa Sudad San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutong report sa Bacolod. Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, kantuanta si Aksyon Percival Villamor. Balita naman sa siyudad sang La Carlota. High value target kag damlag lang nagkapasar sa rehabilitation program, arestado sa buy-bust operation sa siyudad sang La Carlota. Yari ang report. We have Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex, alas 11:35 sang gabi, Pebrero 15, 2020, nagkandak ang La Carlota Police Station sang Comprehensive Dangerous Drug Act 2020 2002 o kung ginatawag naton nga buy-bust operation sa atubang mismo sang Agura Public Market sa Dalan Yungki Street, Barangay 2, La Carlota City, Negros Occidental. Ang bypass operation ginapamunuan ini ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police sang La Carlota PNP, upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station nagdakop sa iyang high value target nga ginkilala diri sa kay Donel Bourbon. Donel Bourbon is Zaragoza.
36 anyos, pumuluyo sang sitio Carolina, Barangay 2, La Carlota City, Negros Occidental. Kagang helper sini o kung ang upod sini, ginkilala naman sa kay John Carl Leonico. John Carl Leonico Iberdan, 18 anyos, soltero, pumuluyo sang sitio Carolina, Barangay 2, La Carlota City. Ini sila nga duwa, si Donel kasi John, na baklan sang isa ka small hit cell plastic transparent suspected shabu kag na-recover sa ila posisyon kag control ang tatlo pagid ka hit cell transparent plastic suspected shabu. Apat tanan ka nakuha sa ila posisyon kag control ang among items kag ang isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa ila. Kag ini karon nakuha pagid sa ila ang duha ka cellphone, isa ka unit ng top-down tricycle Badja brand nga may temporary plate number ining 6 Tango 947. Isa ka coin pouch kag na-recover sa ila position kag control ang estimated market value nga 5,000 pesos. Kag ini si Donel Bourbon Action Rex nakaagi na ini dakop sang La Carlota PNP sa kaso man sa pagbayular sa Republic Act 9165 sa pagbag-o lang gid man ini siya Action Rex graduar sa tinatawag nga CBRP nga ginahimo karon sa aton kapulisan kag sa aton nga barangay kag nagliwat naman nagbaligya o kon nag-engage sa ginadumilian nga duga o kon sa pagbayular sa Republic Act 9165. Karon ini ang duwa si Donel Casijan ara karon na hunong sa lakapsel sang syudad sang La Carlota kag magapangutubang sang kaso nga ipasaka sa ila. Report live gikan diri sa La Carlota Police Station para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, naga-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa syudad sang La Carlota. Sa iluhan tanay si Aksyon Nonoy de la Cruz, gikan naman sa Southern Negros, sa Banwa sang Candone. Ini may kang tanan blatos ang kamatayon sa isa ka tawo kay nang ginaligar naghikog pagi sa paglumpat sa Taytay. Anong latest nga investigation sa mga kapulisan? Yari ang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz, Noy. Action Rex, may to kag may to sa tapalamati sang Action Radio Bacolod. Follow up nga report ini may angot sa isa ka bangkay na sang tawo nga nasapuan no sa idalom sang Taytay nga kaga sang lihi sa pagpangusisa sa ngaton mga kapulisan sa Banwa sang Candone sa pagpanguna ni Police Captain Richard Pajarito, OIC sang Candone Police Station. Naibaluan Action Rex no nga naglumpat kali ini sa Taytay. Ining tao nga nagahingalan sa kay Lovel Ramos Iliboon, 28 anyos ang edad, soltero. Kag pumuluyo ini sang Purok Santan, Barangay East, Poblasyon, Banwa sang Candone. Natabo ang pagkasapos sang bangkay kay napasado mga lantay sang takna sang aga. Kag sa padayon nga investigasyon nga himo sa aton mga kapulisan, tiyan mo ning nagwa nga resulta no nga nag-suicide gali ini paagi sa paglumpat sang paglumpat niya sa Taytay Action Rex. Yari ang pagpahayag ni Police Captain Richard Pajarito sa aton ini siya matigayon nga may interview regarding sa sining napatay nga tawo. Okay. So, sa uli nakita siya nga aral na sa dalom, lagigo na siya bapas sa batuhan. Wala na si kabuhi kakin tanaw na to ng iyang lawas. Wala naman sa mga portray. Nakita na to dito nga may may pilar siya sa iyang sa inside sa iyang ulo. Siguro amo to sa bato sa iyang. Okay. Siya bilang mo sir ang pamilya. Magkita ka mga investigation sir no. Aning napatay sir may ginabatsyag siya sa komisaron, wala man normal lang man siya.
Yes, sir, no? Bali nagkaka kami man investigation sa iya mismo sininga amay. No? Pag hindi nag-aaligar na ining bata yan ihalin ini sa Maynila, nagtuli dire. So may na-obserbaran na sila nga unusual no sa pag-ugali sa sininga bata niya. No, sa pangupo kini permi, kada naka-experience na niya sa visual drunkenness, no? Adlaw hubog na ni siya. Nagsuno sa iya amay alcoholic na. Kag na dakpan ini sa 2 times na nga nag-attempt sa suicide. Una, nagsaka sa poste, mayo lang kayo nakisa siya. Then, ikadua, naglumpat siya sa may bubon, pero wala man siya maano. Ang tatlo na nila tabo nga, naglumpat siya sa side. Okay. Sir, wala man siya makapanugid at sa iyang pamilya, wala man siya naipalawan ng iyang pamilya, pananugid ang iyang sining nga problema. That's why nga, for how many times ka nag-attempt na siya na mag-suicide, kag kainan natin kayong ganyan mapatay ang iya kagaligon, sir. O ay siya nakapanugid ko ang ganyan problema, wala naman nasugli sa pamilya sa inyo, sir. Ang iya amay, wala rin siya. Kaya siya ini ang inaproblemahan sa iya pamilya. Tungkol nga, law na ini sa ilong, kag considering nga daw kung ang reliyon nila, bawal pala ang inom. Hindi siya wala rin siya ginapasinil sa balay kulwan. Okay, no? So amo tong pagpahayag ni Police Captain Pajarito Action Rex, no? Wala sang problema nga nasugid siya sa iyang pamilya. Ang pamilya yan nagaproblema siya bangod nga perme ni siya hubog, no? Sumugod sa maghalin siya dito sa Metro Manila, nagpauli dira sa ila sini nga lugar. So, tiyan mo to, kay nasa aga nakita siya sang tindahan, o kung tagiya sang tindahan nagmakal siya sa Katsanggi mo, malapit siya Taytay. Kag nakita siya nga to sa babaw Taytay, naghahana-hana, lumpat, nagpabayaan naman siya. Sa ulihin, nasapuan na lang ini siya, nga ara na sa dalawang Taytay, wala na siyang kabuhi, may pilas sa nawala nga bahin sa sining nga ulo, ginapatihan ang motor nag-igo sa matika nga bagay, o kung bato, sang maglumpat ini siya sa Taytay. So no, sa kay Police Captain Pajarito nga ila ini ipalantaw na sa doktor, no? Ipa-postmortem para may balawan kida ang naging kabagdanan sang iya sini nga kamatayon. Among ni-report kang tumadala sa sining tinion sa gapon ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa syudad sang Sipalay sa Candone Ginobaan area, lakip na sa Kawayan. Sa mga kaaksyon tadra sa Anton Plaza Herbal Oil, sa mga athletes tadra sakit ng lawas kagang tuhod taga pala nakitman kung sobrang hampang, sobrang ehersisyo, pala nakitman ang lawas ta. Pero nami diri Banyo Santa lang sa Santon Plaza Herbal Oil ang portion nga naga palanakit, no? Magaligad ang 30 minutos tubtob isa ka oras umpawan ka na sa gidabat tiyag mo. Santon Plaza Herbal Oil mabakal sa mga suki nimo nga mga butika, parmasyaw kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa imedya na mga kaaksyon. Ariyo balancing effect gusto ninyo, nagabalansi sang acid kag alkaline, sugar, cholesterol nga hindi magsobra kanubo. Kag hindi man magsobra kataas, Evergreen Herbal Capsule. No? Kaya ang Evergreen Herbal Capsule may sangkap nga turmeric nga magabulig pakupos ang hubag kag nagabulig tunaw sang bukol-bukol o kung tumor o kagiban pa, no? Ang Evergreen Herbal Capsule gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kumplito ang benepisyo. Katulad sining mga sangkap sang Evergreen Herbal Capsule, turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. No? E-quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drugs Administration o kung FDA. Mabakal ini sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kag dira sa Banwa sang Hinigaran ho, sa Bilyones Drugstore, Alice Drugstore, sa Pontevedra, sa Tia Joy Pharmacy, sa La Carlota, dira sa Mars Pharmacy, kag Ricars Pharmacy. Sa Valladolid naman, sa Botica Fred kag Mami Joy Pharmacy. Sa siyudad sang Escalante, sa Tito JK Pharmacy, mga kaaksyon, kag sa Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market, kag Zainen Drug Store sa Escalante City. Kag pwede man kamo ka text or tawag sa cell number ni Doc Crespin Hico sa cell number 0910-1264595. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sininga bahin, mapag-goodbye na kita. Salamat sigid mga kaaksyon, away ta malabutan pa bosantay niya. Sa mga kaaksyon naton, standby na sa This Is My Life, sunod sa dili ginamang marugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita.